City nagapanghanda sa rollout sang dugang nga 37,000 doses sang COVID-19 vaccine. 25 ka mga box sang Janssen vaccine ang nagabot sa Iloilo Airport kaina sang aga. Porsyon sini ang igahatag para sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang kada box sang Janssen vaccine ang may pulo ka vials. Ang kada vial sini ang mayara man sang 5 ka doses. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas, mga senior citizen kag may balatian ang bakunahan gamit ang Janssen. Mas matawhay para sa sini nga priority group, bangod single dose ang bakuna. Ang nagabot nga bakuna daw, J&J, we have 30,000 doses. Ginapaplano ko na. And I have approved just now the plan for the rollout of this Johnson & Johnson nga mga vaccines kay mas namin because single dose, no? Magluwas sa Janssen, mag-aabot man sini nga semana ang ginprocure nga 17,000 doses sa syudad nga AstraZeneca. May donasyon man nga 15,000 doses ang AstraZeneca, kag dugang nga 5,000 doses nga COVID-19 vaccine halin sa Department of Health. Ginahandaan na sang lokal nga panguluhan ang vaccine rollout gamit ang ini nga mga supply sang bakuna. Sunod sina may mga AstraZeneca kita nga second doses na, may ara kita nga maabot ng aton nga bakuna 17,000. May ara pagid nga mabulig sa aton diri, I think hopefully within the week 15,000 doses of AstraZeneca. So iplano ta ni roll out ta. Gusto ta mas dasig but we have only so much, no, nga mga health workers. Samtang yari naman ang schedule sang vaccination sa syudad. Nag-aapila ang lokal nga panguluhan sa mga nagapabakuna sang first dose, nga tapuson gid ang second dose, agud mahatagan sang proteksyon ang lawas batok COVID-19. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Bike lane kag Iloilo River Esplanade ang patok sa mga mahilig magbisikleta. Antes ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ng Iloilo City, masami nagabisikleta si Michael Paul Moralia. Para sa iya, matahom kag relaxing ang Iloilo River Esplanade. Ini ang lugar nga bagay katuan agud magpaliwaliwa. Ato nakitang improvement man subong no every time nga nagakadto man ko dira. So daw kanami lang gidya subong sang Iloilo River Esplanade actually. So not only sa dira nga area which nalibot ko naman siya bala kay gabike ako abi. So daw ka different gid sa compare before kag makita mo bala ang mga tawo nga daw despite of nga ginatubang naton subong daw makalingaw-lingaw or makapa-relax for a while daw mo sina. So tama gidya ka very daw mahambal ko bala nga daw placed for relaxing gidya ang Iloilo City, especially ang dira nga area sa Iloilo River Esplanade. Dugang pa sini, bike-friendly ang Iloilo City. Kani dapat magkooperar man ang mga bike enthusiast sa pagsunod sa mga pagsulundan, ilabi na sa paggamit sang bike lane. Ang Iloilo City is a bike capital of the Philippines, no? Do sa amo na sa pagkabalo ko. So kadamo gid sang pwede naton nga mabulig sa syudad through biking. It's because nga to boost our immune system not only. So all we need is to follow lang gid siguro sa mga guide dira no nga syempre may mga bike lane man dira nga ginbutang, may mga proper area nga kundi dapat nga ma-avoid naton ang mga accident. Ginaengganyo man sini ang mga nagabisikleta nga maggamit sang helmet kag maghalong sa karsada. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Dugang ang mga pasilidad makitaan sa Uswag Nursery sa Takas Haro. Padayon ang pagpasangkad kag pagpanami isang Iloilo City Nursery sa Takas Haro. Magluwas ang mga tanom nga ulutanon, ginpahamtangan man ini sang fish pond kag poultry, dugang nga pasilidad sa Uswag Nursery. Suno kay City Agriculturist Inigo Garinggalaw, iniisa ka proyekto sang lokal nga panguluhan agud mapasiguro ang supply sang pagkaon para sa mga pumluyo sa syudad. In a full scale, in an upper scale, ang part pa ni siya sang battle cry sang aton mayor pag challenge niya nga ang aton syudad will be food secure kag may resiliency
especially sa mga pandemic kag disaster nga may kuhaan sa iblas ang iyaya nga pagkaon, no? May bago man nga teknolohiya nga ginsunod ang mga katapos ng City Agriculturist Office sa pagtatap sa mga manok kag isda. Nag-introduce kita sang technology sang manok nga pwede ya sa urban kagamay lang niya nga lugar. Kag nag-introduce man kita sang hispan nga technology sang CPU. Pero lately gin-adapt naton nga may area iban hindi sila kakaya sang 15,000 nga collapsible nga pan nga may motor nga pwede bala yung makotkot kag darabuyan sang fingerlings. Ginpayag man ni Garing Galaw nga ang Uswag Nursery isa ka ehemplo sa tagsa ka mga barangay sa syudad nga aktibo sa pagpatigayon sang JPT EdEscape project. Amo na siya ka UT ang inahimo naton, but we would want nga later daw mahimo na siya nga daw pamatasana sa aton nga mga barangay nga mayara kita yung food sources kag ang technologies na ara sa aton. At the same time, ang aton nga Uswag Nursery will stand as a model nga pwede nila matanawan kag matriningan. Nagaplano man ang talatapan sa pagpahamtang sang livestock area sa Uswag Nursery. Samtang sa mga individual nga luyag magpahamtang sang ila kaugalingon nga nursery, poultry, fish pond kag livestock area, magpakigangot lang sa talatapan sang Iloilo City Agriculturist Office. Bisitahan lang ang Iloilo City Agriculturist Office Facebook page. Divine Singh para sa Lavela Patrol.